sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:03. Ining na oras ginadulong sa inyo. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Oktubre 12, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Helper patay, driver sunog ang lawas matapos naglayo ang ginasakyan nga counter truck. 2 ka pesos nga saka sa plete hingyoon sa transport group. Sa balita national, DILG pag-aaktuhan ang issue angot sa smishing. 50% nga fully vaccinated kontra COVID-19 ginalauman. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 tuwing 2021 sang formal ano. Yes, mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live sa Aksyon na Radio Bacolod. Maulanon kag basa-basaon. Kag medyo basa-basa na aksyonan nga Tuesday night sa aton sa mga ka-aksyon na subong pa lang halong gid ko mga ka-aksyon na especially subong ang yara pa wala pa nakapauli sila sitag sa mga puloy-an. Halong-halong gid sa pagpuli and make sure nga safe ang inyo sining pagpuli. This time, i-check natin ang comment section sa ato sa Facebook Live, sa ato sa pagpangalagad karon nga Tuesday night. Good evening kanila kay Madam Liza Joy Ilon Amoroso. Ma'am, kamusta ikaw? Si Ma'am Yvonne Basher, good evening Action Sir Dale. Kag Ma'am Ann, Dan Sharing, madam magiging nga salamat. Ara man si Ernie o Dasco Lidas nang nagatamyaw sang mayong gabi. And hi kay Atia Kim Eriman, maula ng gabi Action Dale kag Action Anna. Happy birthday gali dira kay Gemma Borja Herada kung sakto ako sini nga pag-pronounce. Halin kay Ma'am Liza Joy Amoroso kay Sir Alex Monteza nga naka-monitor man karon nga Tuesday night. Yes, Aksyon na Dale. Ano nga tabo ni kayong Facebook ni Sir Alex Montesa man, no? Talaga muno siya. May idea ka? Wala pa action na. Oo, kaluoy man kay Sir Alex. But Sige. anyway, sa mga ka-action natin nga nag-monitor via Facebook Live, mayong gabi dira sa inyo. Maulanon nga gabi. Sa mga members ng Energy Fans Club, si Ma'am Yvonne Boycher, si Sino Paged, si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo, si Ma'am Jinky Dialagdon. So, happy listening lang dira sa inyo. Nag-monitor via Facebook Live. Yes, and sa mga ka-action natin nga nag-experience karon sa mga power interruption, please visit ninyo ang Central Negros Electric Cooperative nga Facebook page Action Ana. Kay subong maulanon nga tiyempo, no? May pla diri ka mga area sa Bacolod City ang naga-experience sang-an na scheduled nga power interruption. Please visit nyo lang ang Seneco or ang Action Radio Bacolod Facebook page para sa mga advisory, no, sa sininga maulanon nga panahon. Kay subong aksyonan kita mo diri sang nakita natin nga post sa social media
ngati amo na may mga meetings, online meetings pero wala sang kuryente bangod brownout action an. Kagati 2 hours ago may update ring Seneco nga we are still experiencing distribution system disturbances due to the bad weather condition today, October 12, and several feeders trip off because of these unforeseen incidents. No? So, amo na siya ang advisory sang Seneco 2 hours ago. Yes, actionan. Yes, amo na siya. Basta nag-trip off ang plan nila ka mga feeders actionan. Kadamo sila sa may ginamaton subong nga mga reklamo sa sining nga mga tinion nagpasiguro man no nga ginaaktuhan subong sang Seneco sang management ining concern sa mga member consumer owners action at this time action makita kita ka mga post social media kadamo sa mga kahoy nga nagkalatumba no, so maghalong-halong gid especially sa mga nagapanglakaton, so extra careful gid make sure gid ang inyo sining safety para makapauli ka mo sa inyo sining tagsa ka mga destination kag pamilya. Sige so padayon na mga kaksyon sa pag-comment down sa inyo sining report mga kaksyon. Comment down kung may mga pictures ka mo or videos sa inyo sining area, mga flooding, mga insidente, please padala niyo lang sa Aksyon Radio Bacolod Community. Pwede ka mo dira makapost, no? Especially sa mga balita or malabyan ninyong mga balita, or pwede man nga mag-message ninyo sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Good evening lang kay Rodrigo de la Cruz, watching live from Eastern Samar. Mayong gabi lang sa mga utod ko, pakaisahan sa may La Carlota, Madamo Gid. Nga salamat. Si Florencia Villacampa, live diri sa Mela Union, aringay maulanan man, na puwerte pa ang baha. Amon siya namin yan. Sige, good evening dira sa inyo. And Melanie Calvasa, good evening Action Radio Bacolod, salamat Gid. Kag si Diding Alohamiento, Action An. Damos kayo sa mga nagpahingagaw sila greetings. Sige, dugay mabalik kami reaction na after sa atong sining mga local news. Keep safe mga ka-action and standby na sa mga balita lokal. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want. Philippine Standard Time, las 6:12, kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang helper kag sunog naman ang lawas ng driver matapos nga nasunog ang counter truck nga ila sini nga ginasakyan sa may Umapog Bridge, Barangay Luna, Syudad sang Cadiz. Mga takna alas 2:35 kay nasang kagahon Martes. Ging kilala ang napatay kay alias Romnick 20 anyos kag residente sang syudad sang Sagay, samtang driver naman gingkilala sa kay John Vincent Recto 25 anyos, residente sa syudad sang Escalante nga nakaangkon sang 2nd to 3rd degree burn sa lawas. Sa pagpangusisa sang Cadiz City Bureau of Fire Protection sa pagpakuna ni Arson Officer Fire Officer 1 Gerald Bugtong, isa ka gatos nga container nga may unod nga gasolina ang karga sang counter truck nga nagabiyahe halin sa Bacolod bakado sa may syudad sang Sagay. Wala pa na ibloan ang rason kung gindakop sang kalayong counter truck apang ginabanta 370,000 pesos ang halit nga natuga.
samtang nasunog man ang portion sang barrier sa kilid sang dalan bangod na labot sang counter truck. So ang ila nga travel pakadto sila sa Bacolod to Sagay. Amo lang ila sa Bacolod. Sir. Anong ila sir karga? May kargagid sila no sa confirm ni namon nga may kargagid sila nga gasolina. So mga container nga gasolina. So ang ambas ng driver mga 100 ang container. Nabatian si Fire Officer 1 Gerald Bugtong sang BFP Cadiz City. Samtang ginkilala na sa asawa ang bangkay nga nakitaan sa sulod sa salakyan nga nahamtang sa Bredco Barangay 10 sa syudad sa Bacolod kay nasang aga. Suno kay Major Ramel Saruna, ang biktima amo si Sergeant Rodolfo Alimen nga katapos sang Philippine Army. Dugang pa ni Saruna kag sunuman sa asawa, may gindulong sa Bredco Port si Alimen kahapon sang aga kag wala na nakapauli pa. Palayag ni Sarona alas 6 sang aga kay na sang ilan na bato ng tawagikan sa gwardiya sa Bredco angod sa nakitaan nga bangkay ni Alimen. Palayag ni Sarona posible natural death ang rason matapos ginpahayag sa niya asawa nga mayara ini sang hypertension. Palayag ni Sarona wala sang forcible entry, yara ang service firearms kag kompleto man ang iban yung mga personal nga kagamitan ni Alimen. Sa karon ginahulat ang autopsy report agud masiguro nga wala sang foul play nga natabo sa kamatayon ni Alimen. Sa ibang nga balita lokal, kasunod sang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang petrolyo, magahingyo ang grupo sang transportasyon sa Bacolod sang dugang nga 2 ka pesos nga saka sa pletihan. Ginpahayag ni Aksyon Secretary General Jess Ortega nga madamo nga jeepney driver ang posible mag-untat sa pagbiyahe bangod sa mahal nga presyo sang gatong. Gintawagan man ni Ortega nga sobra na kag hindi na masarangan ang niwat nga pagsaka sang presyo sang petrolyo. Sa Bacolod, ang gasolina nagalabot sa tubtob 62 pesos ang kada litro, samtang 53 kada litro naman sa diesel. Yara sa 400 tubtob 600 ka mga swab specimen ang makolekta sa kada adlaw para sa COVID-19 testing sa syudad sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ini nga datos ay nag-cover sa 7 ka mga hospital sa syudad, Philippine Red Cross kag Bacolod Respiratory Outpatient Conbro Center. Nagapakita man sa datos ang EOC nga 853 ka mga specimen ang nakolekta sa tinalikdan nga 14 ka adlaw sa Bro Center lamang. Ginpahayag ni Surungon ang daily average sa COVID testing ang mataas bangod sa swab all policy sang syudad. Sunod pa kay Surungon ang triple digit nga COVID-19 cases sa Bacolod sa kada adlaw, ang bangod sa Delta variant, mga persona nga wala pa makapabakuna, cross-reactivity ng dengue kag trangkaso, kag ang pagbayular sa minimum health protocol. Gindayaw sang gobyerno probensyal ang madinalagon nga pagpatuman sang rapid antigen testing o kon rat sa may banwas sang Pontevedra nagligad nga Sabado nga daw Oktubre 9. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga sa 11 ka mga lokalidad nga nagpatigayon sang testing ang Pontevedra ang may madasig nga sistema sang contact tracing rason nga gilayon nga natumod ang mga individual nga ipaidalon sa testing. Sa memorandum nga gini-issue ni Governor Eugenio Lacson, pulo lamang ka mga syudad sa Banwa kag syudad ang manging kabahin sa pagpatuman sang rat kag wala pa diri nalaki pa ang Banwa sang Pontevedra. Apang gilayon nga ginhingyo ni Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso si Governor Lacson nga ilaki pang ilang Banwa sa mass testing activity bangod nagapati ang alkalde nga makabulig ini ang tikang sa mas temprano nga pagdetect sa mga positibo sa COVID-19 virus. Kapin sa 85 ka mga persona ang ginpaidalam sa testing sa diin 12 diri ang nagpositibo sa virus. Ang mga nagpositibo sa rapid antigen test ang gilayon naman gin-isolate kag ginakabig nga positibo nga kaso. Ginpahayag ni Attorney Diaz nga ang banwang nagpakita sang kooperasyon kag teamwork sang tanan nga mga local stakeholders. Sa katapusan nga balita lokal, ginpasiguro nila Carlota City Mayor Rex Halandoon nga hindi na masulit ang natabo nga pagdagsa sa mga luyag magpabakuna kontra COVID-19 sa mga vaccination sites sang syudad. Suno sa alkalde, iyan naging sapol ang COVAX team agud istoryahan kung paano makontrol ang pagdamo sang tawo. Nagligan nga Lunes sa 600 ka mga persona nagtipon sa covered court sang syudad
agon nga magpabakuna sa Pfizer. Ginako sang alkalde nga wala na sunod ang physical o kon social distancing, bangod wala ginalauman ang pagdagsa sang madamo nga mga vaccines. Subong nga Martes, 400 ka doses ang Pfizer ang gibakuna para sa first dose, kag 86 doses naman sa second dose sa Villa Caridad Covered Court. Kay sa Webes, Oktubre 14, may 600 doses man sang Pfizer ang ibakuna para sa first dose sa umuman nga venue. I promise you, I control ang aton nga vaccination sa Villa Caridad. We should help each other, hindi nga pati ang nagapangatag ng bedo buyayawon pa, mga pulis daw akigan pa, kaya wala, no? Sobra kayo sobra ang tao, no? There should be order. I assure you that. Ang kabahin sa pagpahayag sang alkalde sa syudad sang La Carlota, Mayor Rex Halandoon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Saturday Time, KBC Plus mga kaaksyon, meron sang Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo,
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind Exa 500 capsule microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national kumpiyansa si Presidente Rodrigo Duterte nga 50% sang 109 million ka mga Pinoy ang mga fully vaccinated batok sa COVID-19 antesong Paskwa. Sa karon may 23 million na ka mga Pinoy ang fully vaccinated kaya sa Metro Manila 77% sa mga residente ang fully vaccinated. Suno sa Presidente ang hanggat sa karon kung paano mas mapadasig ang vaccination ilabi na sa mga probinsya, dalago nga syudad kag
Bulan wagod malabot ang target nga 50% sang populasyon. Una nga target sang gobyerno nga man fully vaccinated ang 70% sang populasyon sa Disyembre sa bunga tuig. Apang ini nagsaka sa 80 tubtob 90% sang populasyon. Antes ang Mayo tuig 2022 nga pinili ay Nagapaigamot ang DILG sa National Privacy Commission kun NPC angot sa pag-usar sang logbook sa COVID-19 contact tracing. Ini sa tuyok malikawan ang smishing o kun illegal nga pagkuha sang personal nga impormasyon gamit ang text message. Suno kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nagapangayo ang departamento sang legal advice sa NPC kung bala dilian na ang pag-usar sang logbook. Sa karon may mga establishmento pa nga nag-usar sang logbook para sa contact tracing. Para kay Malaya, dapat wala na ginausar ang logbook bangod posible na gamiton ang mga ginabutang nga impormasyon sa iba nga mga pamaagi. Nagpasiguro ang DILG official nga safe gamiton ng Stay Safe app na aprobado naman sa NPC kag madamo na sa mga LGU ang nakagamit sini. Ginpahayag sang LTFRB nga posible 1.26 pesos ang minimum fare hike sa pampubliko nga transportasyon base man sila sini nga computation. Suno kay LTFRB Executive Director Joel Bulano, base sa ilang formula sa ilalim sang memorandum circular sa fare increase bangod man sa pangsaka sang presyo sang gatong, dapat ini ang hindi maglapaw sa 1.26 pesos. Ginapaabot nga mag-file ang Public Utility Transport Group sang Pasang Masda sang petisyon nga nagapangabay sang 3 pesos nga saka sa plete bangod sa asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Suno kay Bulano, kinahanglan pa sang LTFRB sang tion para tun-an ang ini nga proposal. Isa sa ginalantaw ni Bulano nga tikang amo ang paghatag sang fuel subsidy parehas sang 2019. Sa katapusan nga balita national, nanawagan si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga kinahanglan nga magbukas ang ekonomiya sa final quarter sang tuig para makabangon ang mga negosyo kag makabayad sa nga ilang nga utang ang mga negosyante. Suno kay Concepcion, tama ka importante sa ika-4 nga quarter sa mga negosyo, labi pa nga yara na sa kasaysayan nga madamo ang mga nagagasto sa panahon sang Pasko. Sa madumduman, si Concepcion amo nagadusuman sa pagpatuman sang bakuna bubbles o kun packets of micro-herd immunity sa isa ka grupo kaangay sa kada pulian kag ulubrahan. Sa balita, una sa aksyon. Lasay CBD Action Radio Philippines Standard Time D3 bayo mga ka-aksyon, ilabi na kung nagabalik-balik ang imo sining hilanat kag nagasakit. Sa 31 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Oktubre 12, 2021. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo